Inactivate sang Public Employment Service Office sa Conpeso sang probinsya sang Iloilo ang Operation Bulig Ilonggo kasunod sang pagluntad sang dako nga sunog sa Taipo, Hong Kong. Sa interview sang Bombo Radio kay Cynthia Dario, ang head sang Peso Province of Iloilo, iagin pahayag nga pinagi sa direktiba ni Governor Arthur Defensor Jr. Nagpagwaan ang opisina sa mga hotline number nga mahimo malabot sa mga overseas Filipino workers sa Hong Kong ukon sang ilang mga pamilya. Iniagod mahibaloan ang ilang nga kahimtangan kag matigayon nga makapalabot sa nagakaigo nga bulig ang Iloilo Provincial Government. Dugang pa sini padayon sa karon ang pagpakigangot sang opisina sa mga Barangay Peso Coordinators, Municipal Peso Managers kag OFW Association agud gilayon makakuha sang impormasyon pananglitan may mga Ilonggo nga unaulamid sa mga fire incident. Ginpasalig man sa natungdan nga buligan sa probinsya mga OFW nga naulamid sa sunog agud nga makapauli kag makaobra kun diri na sila sa Iloilo. Iloilo ang aton nga gobernador no si Gov Toto naghatag na instruction sa aton nga i-activate naton ang aton nga Operation Bulig Ilonggo. So that's why nagpagwa na kita sa aton nga mga hotline numbers if and when may mga family or even mga OFWs man nga pwede man makakonect sa aton mga kakilala nila kag especially pagid nga nag-ano na kita sa grassroots nato nag-connect na kita sa aton nga mga Barangay Peso Coordinators, sa aton nga Municipal Peso Managers, and of course sa aton nga mga OFW associations. Sila gid ni ma'am ang nagabulig sa aton.